Hello! Welcome na sa aton sini gabi dalaybay. Sang damlag lang may nag-viral nga duha ka magpartner. Nagpakitang gilas kag nagpasikat sa dalan dito sa may banwasang San Rafael. Matapos nila nga magpakitang gilas, lantawa bala sa laragway nga aton sini ipakita sinyo. Ang rider kagang angkas sini nga babayi. Bao terrible. Makita nga nag-sibadang panalagan sini. Tapos may di pa eksibisyon pa si Indayo. Nagatalikod sa rider. Tapos ginasipit pang iya sini nga kamot. Way pa nagasuksok sang helmet. Bao kung hinali gani malabutan sang di malas-malas. Kag makabunggo. Kag makadalahig sa iban pagid nga mga motorista kag mga salakyan. Di ay, thank you na lang ini. Sa isa kalaragway nakita naton nga nagtindog pa si Inday. Do kasubong nga lipay-lipay. Apang imbis nga matunog nga palakpak ang ila sini nga mabatian. Baho, ari mo kay marisi nila nga duha. Daw makaluluoy, daw nagahilibion nga aloy ang tsura sang duha. Sang hinali nga makorner kang madakpan sang Philippine National Police Highway Patrol Group. Sa interview naman sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Dinyo Lariano sang HPG Iloilo, nag-coordinate na kuno ini sa mga miyembro sang Highway Patrol Group agud nga hugot nga bantayan ng dalanon, agud malikawan ining mga kasubong sini nga mga exhibition ek mga hitabo. Ginaaligar nga lunsay mga residente panisang banwas ang saraganing magpartner nga ni. Kay gani sa aton sini nga mga kapandera, hugot nga ginapahanumdom ni Lolo Pedring nga kung yara gani kita sa dalanon kag nagadala kita sa aton sini nga mga salakyan, hindi kita nugay palak-palak kag eksibisyon. Kay basi madalahig pang iban nga tawo kag makabunggo kita kag magdako pang bukol naton kung hinali madisgrasya kita. Sa ato sini nga mga kapandera, gabay pa nga ini mangin leksyon sa aton nga tanan. Ako naman si Lolo nyo Pedring nga nagasiling. Maayo lang mamati sa binalaybay ni Lolo kaysa mamati sa chismis ang mga tambay sa kanto.